Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on THEVAX. Sa akong panulok bilang doktor, pwede nga ang isa, base we are dealing with a different variant bala sunod. That's one reason. Ang ikaduha nga rason is because base damo ang mga tion bala or mga sitwasyon nga naghatag sa virus ang tsansa nga dasig sa mapalakta. Amo na siyang akong analysis. It's either the change in virus, it change in, maybe this is a different virus or a variant galing, different variant sa COVID-19, or because may sitwasyon dire or may nagakaigo nga sitwasyon nga nagahatag sa ila sang tsansa nga dasig ang pag-transmit sa ila. Like for example, may-ari na base ng Indian variant, something like that. Kaya daw kung sa aton magbasa ko daw lain ang hulag niya daw lain na siya bala maghulag, ti base lain na siya nga klase sang virus o kung variant sang virus.